Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig baga palayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules. Yari kita sa ika-21 ng adlaw sa bulan sang Disyembre to'y 2022 mga kaaksyon. No? Apat na lang gali ka adlaw before pa man mag-Christmas Day kag 11 días pa ang nabilin before pa man mag-New Year's Day mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Dalunta dugay-dugaya mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na unit reporters kag tutok lang sa panibag-o naman nga kaso sang paglutang diri sa syudad sang Bacolod, no? Ay nano ining sitwasyon man. Anong say sang syudad sining kamatayon ni Attorney Dan Pondevilla? Hindi ayhan makapatublag ni. Hindi ayhan nga ang kalinong sang Bacolod matublag sining pagkapatay ni Attorney Dan Pondevilla nga ginreport ginlutang sa sulod mismo sang iya sining puluyan sa iya sining salakyan kaina sang kagahon dra sa Dalan Lacson pa kag may mga kuandra mo may mga security guards, may mga establishmento nga may camera dira, no? Pero daw wala gid sang makuha nga camera, CCTV camera ang aton sining mga kapulisan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang Bacolod City Police Office sa pagpamuno ni Colonel Joseph Thomas Joseph Marter nagtukod na sang special investigation task group nga magpatigayon sang investigation sa sining kaso sang kamatayon ni Attorney Dan Pondevilla. Ang GM sang Noneco North Negros Electric Company mga kaaksyon ang Vrescobla sadto ang manager sini nagpungko man dire sadtong may pandemya pa sa Sineco daw nangin OIC ambot pila siya kabulan nga nagpungko dire sa Central Negros Electric Cooperative at the same time siya man ang manager sang Noneco. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. At
Naganta chance sa mga kapulisan ta kay gintugyan ini sang syudad mga kaaksyon sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office sa pagkandak sang nagakaigo nga investigasyon angot sining pagpatay mga kasilingan sang isa ka abogado mga kaaksyon, no? Karon dugay-dugay maki-update kita sa aton sining patrol mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon BBB, Aksyon Balita Banat Bulig mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta pag timo-timo na kung may palanyagahon na. Pero kung way pa, tinagahimo sa ngalos kalabanan para sa ila sining palanyagahon. Kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa Kapurukan kag Kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon sa Oriental side nga nagapamati na diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalakip man nga ginatamyaw ta nga to sining mga kaaksyon kag gina-welcome ta. Ini ang taga-probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa kapi sa Clan Antique kag tubtub sa malabutan sang aton sining pag-broadcast. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo karon dugay-dugay si aksyon na Art Tayhupon maging kaupod ta mursyahanon padayon nga ginapahalong sang alkalde angot sa kasong kolera. Sa balita naman kay aksyon na Dale Salazar, 8 ka motorbikes nga ginbakal sang Bacolod LGU na talanang i-turnover sa masunod nga simana. Dapat ang motor caps to kagiban pa pasanyugon sang syudad tayo no guys laki ay kiaydra. Kag update kita sa kamatayon ni Noneco General Manager Pondevilla. Karon dugay-dugay mga kaaksyon sa BCPO nga balita. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita na aksyon na John Diaz crime rate sa probinsya sang Negros Occidental nagsaka sining 2022. Duha ka mga persona dakop sa pagpangawat sa syudad sang Talisay. Kaya sa patrol nga balita karon dugay-dugay maki-update kita sa isa ka funeral homes diri sa syudad sang Bacolod nga dragin pamtang si Attorney Dan Pondevilla. Mga kaaksyon kag 222 tanan ka mga PDLs dala na ang mga jail guards sang BGMP Talisay kag sila ay ginpaydalom sa surprise drug test. Sa syudad naman sang Cadiz, balita ni aksyon na Roger Gotib, 16 ka mga detini halin sa Cadiz City PNP Custodial Facility, ginpaydalom sa quarantine, agod di transfer sa BGMP. Sa balita naman kay aksyon Nelson Patiño sa Banwa sang Tuboso, ginako na sang NPA ang pagsunog sa duha ka mga truck sang negosyante sa among Banwa. Sa balita naman kay aksyon na Vidya Pacific Committee on Markets sang binalbagan padayon nga ginabantayan ang presyo sa merkado. Komitiba binadong nga may pagsaka sang presyo sa mga produkto. Sa balitan nasyonal, duha ka mga inmates na talana magapasaka kaso bato kay bantag angot sa ginaligar pagbuno sa ila sang Pebrero.
Matag kag sulweta ginpaidalom sa lookout bulletin umpisa pa sang Disyembre 7. 13-month pay para sa government contractual workers ginaduso sa Senado. Aksyon Rex Canto kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Mga detalye sa atong siligin pang headlines, mabatihan sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong siling Facebook page, tapos ninyo like kag share ang inyo siling mga mensahe. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kisla puti. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero may di siya, anak ko. Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa
sa ato sini nga pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:46. Standby na Aksyon Alvin Graba, balita sa patrol, live extension Coffee Mix, ang live extension Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tayo ng balita ni Aksyon Alvin Graba. Maki-update kita sining bangkay ni Attorney Dan Pondevilla nga ginpamtang dira sa isa ka funeral home sa syudad sang Bacolod na nung latest kagano pagidang iban pa nga mga developments kag 222 tanan ka mga PDL including ang jail guards sa sang BGMP Talisay kag Silay ginpaydalom sa surprise drug test. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin? Aksyon na live din no, sa area sa Abis Funeral Parlor. Ginahulat pa Aksyon Rex no, sa mga personnel sa Abis Funeral Parlor ang Soko nga posible magpapagayon. Ipaydalom sa sa autopsy? Yes, Aksyon Rex no. Samtang nagapabilin sa gihapon ang bangkay sini sa morgue sa sininga tinuon. Pero kagina we have the information nga nag-abot man ang pamilya ni Attorney Aksyon Rex ni Pondevilla and nagbaliwat nga nagbalik sa police station number 2 para naman sa makakuha bala posible sa pinaka-latest update. That is in relation Aksyon Rex ang sining natabo nga pagpatay kay Attorney Pondevilla Aksyon Rex. Pati dugay-dugay makaabot man ang mga katapo sang na medical legal para man mapaidalong gid sa autopsya ang bangkay mismo ni Attorney Pondevilla Aksyon Rex. So why da subong sang family nga radra sa punarya? Kagina nagbisita makadali o nagkatutiri makadali pero dilaya naman Aksyon Rex na naglakat. Aksyon Rex. So for marutaw kayo yung sitwasyon na diri only ang pila lang ka mga empleyado ang ariman diri no sa tininga tinyon. Basi makakuha kita hulat-hulaton ta nga nang anon ta kay basi pa lang duga kuha man kita Aksyon Rex ang dugang pagit o timing o pa-timing ang pagabot man sang medical legal ang authorizasan para naman napagpaidalom sa autopsy sa bangkay sa victim Aksyon Rex. Ayos. Sa dugang paginaton nga balita 222 tanan ka mga persons deprived of liberty including na diriya ang mga jail guards ang Bureau of Jail Management and Penology sang Talisay kag Silay nag-negatibo sa pag-usar sang illegal nga droga sa ginapatigayon nga surprise drug test kahapon ng adlaw sa PDEA Provincial Office sa duha ka mga district jail. Actually, Talisay kag Silay District Jail Aksyon Rex. Din nga sunod diri kay PDEA Provincial Officer nga si Ma'am Jix Escrupulo
samtang nagapatigayon sa surprise Greyhound operation ang PIDEA sa tagsa ka mga dormitoryo sa Talisay District Jail with Jail Senior Inspector Leo John Elie, ang jail warden sa Talisay. 40 man ka mga PDL ang ginpaidalom sa surprised mandatory drug test action rex din 35 ka mga PDL, puro lalaki kag 5 ka babae, 40 tanan yang ginpaidalo man sining ginatawag nga surprise drug test. Pero pila lang ka oras action rex nagsaylo man ang grupo sa PIDEA dito naman sa Silay City District Jail sa nagpatigayon man sang surprise Greyhound operation that is in first shift man sa gyapon sa PIDEA kag BGNP. Diin this time 50 city ka mga jail personnel ang ginpaidalom sa drug test and dugang pagidiri ni skrupulo 105 ka mga PDL mga lalaki ni kag 20 pa ka mga babae nga ginpaidalo man sa drug test and isa ka bagay nga ginkalipay diri ni skrupulo action rex kasi sa iya negatibo gid sa pag-usar sa illegal nga droga ining 222 tanan ka mga individual kag during sang ila sini nga surprise Greyhound sa silay kag Talisay BGNP wala man sa mga illegal nga kontrabando kag wala man sa nga illegal nga droga ang nakuha sa nga PIDEA action rex. Pero gindugang pagidya diri ka hindi lang kahapon nga adlaw ang ila sini activity rather hindi lang sila kag Talisay ang activity nila kundi sa sila man may 30 ka mga person who use drugs o kung ginatawag nila nga PWOD sa siyudad Santa Carlota ang gintagaan man ginpaidalo man action rex sa seminar while diri sa Bacolod kahapon sa balay silangan may ara pa nga mga 25 man ka mga personals or rather ang mga drug surrendery especially ang mga nakagwa bala sa presuhan through plea bargain tanan nino mga drug pushers ang ginpaidalo man sa sa ginatawag nila nga interventions kag 4 ka semana nga training action rex samtang yara sila o kon ara sila sa sulod mismo sa balay silangan tuyo diri nga mabag-o o kung magbag-o gid no ang ining mga drug pushers nga nadakpan pero nakagwa through plea bargain. Ari ang pahayag ni Ma'am Iskrupulo. As per the MHO po natin na CBRP implementer po, they have under 4 to 6 weeks, 4 to 6 week sessions po. May weekly, nakakaalam po sir sa number of hours is the health officer po. Basta po, pumasok po at na-discuss po lahat ng modules as required by the DOH and yung pumasok po within that sessions ang required po na drug test result na mag-negative sila. Ayos. And action rex ang kabahin gid lamang sa pahayag diri ni G6K o kun Jix Escrupulo. Balita sa patrol ginadulong sa inyo sang life extension. Roon, ini si Aksyon Alvin Craba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radio! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo, kami amo ka mo na ang hinahatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo ginabakal simpurte ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangitagan ta idea nga Philippine Standard Time, las 12:01 na nga ton oras, standby na aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, live extension super fiber anay kita, no?
Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar, 8 ka motorbikes nga ginbakal sang Bacolod LGU na talanang i-turnover sa masunod nga simana. Ambot kay sino ni pang turnover sang syudad ni may tani sa mga kapulisan man ni para bisan paano makadugang ini mga kaaksyon kay kung kagahon daw wala gid sang ay kadamo ka patrol ambot kun din nagkaladto ni ambot din ang mga kapulisan ta no. Though doon nagidya safe ang Bacolod mag-amo sini, no? Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex na deliver na diri sa mga syudad sa Bacolod ang walot na ka mga motorbikes nga ginbakal sang local government unit para ini sa kapulisan no sang Bacolod City. Duman mo Action Rex sa 100 days report ni Mayor Albi Benitez nagligad nga October, isa ini siya sining promisa or kabahin man sa sining programa bilang pagpungko nga alkalde sang syudad sa Bacolod nga mahatag ang pangabayman sa aton sining kapulisan ngati ang aton BCPO nagpadala ni sila sang listahan or wish list sa mga luyag nila Action Rex sa ilalom sang karon nga administration no. So according kay Councilor Al Victor Espino nagasurvey bilang chairman sa Committee on Police Matters gina-comply karon ang mga papeles kag ini ang i-turn over next week sa may BCPO Action Rex walo ini tanan ka mga motorbikes nga 650 cc Kawasaki Action Rex kaya ang pagpatag ni Councilor Espino may arag niya may mga motorsiklo man ang aton sa kapulisan under BCPO o galing ay niya motorbikes dalag ko ni Action Rex kung ikumpara natin sa normal nga mga motorsiklo mas dasig mas dako gati ginapaabot na sang kotshala nga mas manginepektibo pa no sa pagpatuman ang aton sa kapulisan sa mga lahi kag policies diri sa may Bacolod City. Magluwas ni Action Rex sa ginatanaw nga ining mga motorbikes makabulig ba ning kaso nga may mga deployment bla bangod sa mga traffic situation ang mobility mas madasig sining walotanan ka mga motorbikes wala lang kung more on pa picture lang ni Action Dale dapat perform gid dapat ang kapulisan ta kag pugaon man sang city council dirang syudad taho. Kaya daw hindi na mong peace and order sang syudad ni but si Mayor Albi kung gano siya. Oo, actually Action Rex ang Malikaw Troy Espino dapat niya kaya sa nagakaigo nga training nga pati gayunon luwas naka-training naman na guro mga kapulisan ang kapulisan talang within sa vicinity dapat ara lang makitaan para nga ang mga crime blind di magtugas ang kasubong sinibla. Correct Action Rex especially sa natabo kagabi dira sa area sang Dalan Lacson ngati kung may mga motorbikes, may mga kapulisan, isang mga motor cops, may mga possibility pa bilang basi ma-apprehend, ma-intercept or mabalabagan ang mga nagahimos ang Crime Action Rex. So muna after 6 months nga pagpangalaga ni Mayor Albi diri sa may syudad, so isa ini sa datuman niya nga proyekto para sa peace and order situation sa syudad sa Bacolod kag sa Buligman sa Bacolod City Police Office. Ay ning mga motorbikes Action Rex sa Malikaw sa Espino hindi na siya ihatag sa mga police station like Station 1, Station 2 kundi sa headquarters ini siya sang BCPO kag dapat mayroon sang special unit nga mag-operate ning dlagko nga mga motorbikes. Saring tingog ni Councilor Al Victor Espino. Gina-comply pang papeles but na-deliver na mga next week siguro i-funds ng City Fund. Adlag ko ni siyang motor 650cc Kawasaki versus iyagi niya gusto kaya ginambalan ko siya nga wala ta motor gagmay aton motor bla so para sa enforcement balan ko man si Mayor nga maubra kita policy nga para mausar talawig balang bike kinalan may adequate na training ang aton idlag ko ni this will be the first time nga may amutan ni idlag ko nga motor nga gimbakal sang syudad no may ara I think duwa exactly the same units pag hatag ni sa isa ka private businessman sa Bacolod but ining anong waluya yagin sa city of Bacolod so they need to have proper training sa BCPO the special unit na sa dapat we're expecting the Philippine National Police to the Bacolod City Police Office to be more efficient sa pagpatuman sang lahi bahin sa law enforcement na binigay sa syudad sa Bacolod and also our traffic
situation. Mas madasig ang mobility. This is one of the aspects of law enforcement. It is communication, there's shoot, and there's mobility. Action Rex na batian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Sa mga pagklaro yang hindi nihalin sa national government ko pondo kundi local funds sang Bacolod LGU ang ginusar sa pagbakal sining walot tanan sa mga motorbikes para sa BCPO. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Day sa Lazar. Si Espino ang Committee on Peace and Order. Anong iyang tikang dra kag anong ginahimo? Iyaga ko ordinar man sa BCPO ne? Yes, Action Rex. Kaso lang mali Councilor Espino, constant ang yasining communication or pagpasigangot sa BCPO para mapatuman ang mga peace and order o galing na may mga kaso sang pagpangutang ang nagkakatabo dito sa may syudad Bacolod Action Rex. May mga resolution na ginaprobahan like mga speedy investigation kung may mga magluntad yung mga shooting incident Action Rex bilang siya ang chairman sang Committee on Police Matters. Taga Bacolod, panigali si Attorney Dan Pondevilla Galiho, taga Providencia, Mansilingan. Yes, Action Rex. Katuloy ginaulat natin ang dapat may mga press statement pala si Mayor Abby Benitez. Dapat pisgaon man sang syudad ning kapulisan ta, kanugon sang ginapangatag mga motor da kag suporta sang LGUs ta nga hindi mapaluntad ni. Correct, Action Rex. Kaya kahapon, may mga nagwa nga pictures sa social media sa ulog si Mayor Abby Benitez. Tingnan siya kadlawan kaupod man si President Ferdinand Marcos Jr. Dito to siguro Action Rex sa Manila. Mga dinapit o mga bisita, mga opisyal like si Kongpeg, si Espino, Araman Togani. And then, ang mga malapit na abyan o konhimta sa alkalde sang syudad sang Bacolod. Kadiboy, naskidya ito sa Manila, iyaga kwansang iyakadlawan, pero dre sa Bacolod, may ginluthang diya ho? Kung sa bagay, hindi naman na obra sang alkalde mo, iyan na isang kapulisan obra, pero dapat lang tawon isang mga in charge bala kung nagkakadapat nga ilisan ng city director kay daway man na performance di. I-check natin liwat ka Action Rex. Lantaw natin kung bala may mga possible isla labi or anong dilang sitwasyon or anong assessment sang alkalde regarding sa performance ni Sir Martir, especially nga yung mga nagkakatabo sa mga sa Bacolod nga may mga kilala nga mga individual nga biktima sang pagpangluthang. Hindi lang magpapugi po Wens Black Sondel kay kabaho kabudlay gid sang sitwasyon na. Ag-reaction direct. Dapat na may performance. Dapat may mga mando. Ara ng support sang local government unit sa kapulisan, ginahatag natin, may bago naman nga motor, i-display lang na? Next week kasi yung mga lagas sila sang kriminal. Ang kriminal, kung nag-usap sila sang 150 or 125 nga mga motorsiklo CC, at 650cc niyo ba si tingnan natin sa curbs Amaning balan tayo na Action Rex kung bala may positibong epekto sa bahin sang operation sang kapulisan. Ayos. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Day sa Lazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center sa atong sining pagpanumbalik dugay-dugay. Balita ni Aksyon Art Tayupon sa Kapitolyo. Mabatian na. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Nescafe Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlogan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
mas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog. Sanbay Aksyon Art Tayhopon balita gikan sa Kapitolyo. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan!
Uy, pang, to kalala na nasang Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 ang aton oras. Kaduan tanang balita ni Aksyon Art Tayupon sa Bacolod or sa Kapitolyo Provincial. Morsyahanon padayon nga ginapahalong sang alkaldeho angot sa kolera or kaso sang kolera sa among nga lugar. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art. Tayhupon Aksyon Art. Na pausisa karon Aksyon Arts di Marjorie Rojas ang morsya kung ano ang background kag paano na-acquire ni sining isa ka morsyahanon ang pinaka-latest nga record sang cholera case diri sa Negros Occidental nga nagdugang since nga last December 16 ara lamang sa 72 pero naka-record bas lang nga gaw na dugangan ini Action Rex nga sa ila pa area sa Morsya. Actually, ang report ni sa Provincial Health Office ang latest nga ila sini-record nga nagtaliwan ng biktimo dira sa Banwa sa Morsya. Tisilindri, ini sa linya Marjorie Rojas ang iya pagpamangkot sa ila Municipal Health Officer nga daw hindi na-acquire sang ila pumuluyo dira sa Morsya mismo ang kolera kundi sa gwa no sa din may ginakatuan o ginlagawan isa. Kaya mo maniganing rason na siling Jerry Rojas nga subong party wala kagtuwang imbitasyon sa mga Christmas party dapat halong gidiya. Hindi magatag sa kumpiyansa hindi labang sa ginainom na tubig kundi langkoy na sa mga pagkaon Action Rex para ibitar sa problema. Ang sininga panugyan di dapat tutukan ni sa mga pumulo kung may masintas ka nga nagapakita nga posible na ikaw sang nagapikaon ka sang kolera hindi na magdua-dua pa na magkonsulta girayon sa doktor. Pila ka kaso sang kolera sa Morsyao? First pala yun. Pala yun. Siling mayor, siling nga. Daw talisay, ito blang daw damo. Tapos yung talisay, doon sa blabing tinablang latest mo. Gani. Tigaling kayo sa tong unang tiyempo, sang tiyempo pa ninyo bla? Gaway mo na yung ginakabig yung mga kulira na yan. Oo na yan, mga malaria, sinula doon sa tiyempo na mo, naman pala yan. Malaria, sinula, berididli na, kung katikan ka sinula, tapos kagit. Galing kayo iti daw wala man ginasapak ya sang tao. Karoon man lang yung gamay tingki, kung may balatian niya daw mahadlukan ka bla? O kadidli? Sino sila sa tupad ba busa sa lakyan o kung bisan tupad mo na gani sa din ka man nantang siya ops kasi COVID. Ina lang at sikap lang na gani kuhan pa lang na nakuha mo na bangod sang labok sa palibot mo. Gani? Tayo nag-i-des mo nagtimpo Action Rex correct. Amo lang pisling ni Mayo dapat halong magkita hindi kita magpagkumpiyansa gid kapit pagid tamagin na preparan na tulos. Sino pagid o nagtimpo Christmas
sa New Year celebration dapat yun maghalong. Pamatian natin ang advisory man sa alkalde sa Banwasang Morsya. Ang suspect sa ngamon nga rural health center, especially si Dr. Magwan, wala man na nakuha din sa Murcia, no? Kaya zero kami diyan sa Murcia. Actually, it's only now nga natabo kami di isa. Pero suspect di iya, nga nakuha na sa Murcia, so not here from Murcia. So mula na nga ako nga maghapon kita na binigit sa tubig nga ginainom natin kasi sa mga pagkaon nga ginapamahal naman. Kung nagatilog kita, kaya na mo nagapa-invitar karoon ng mga okasyon. So start this siya na naging-atuan. Nabarak sa next na parawag din na mayor, kung hindi gin malikawan, kumod amo invitation na Christmas party, salo-salo ang gathering sang pamilya, hindi gid magkaripat, no, na dapat proteksyonan gid ang lawas, ikang lawas sa tulang-ulangon, agod na hindi man nabutang sa lang-alang ang aton na kabuhi. Ang balita na ito sa Mexican sa provincial capital, bulig na tulong sa inyo sa life extension super fiber, makapasiguro gid na tingalan taon. Puno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon Art Tayhupon, balita gikan sa Kapitolyo. Isunod ta ang balita ni Aksyon na Jan Diaz sa Nokpo. Mga kaaksyon, no? Ini may kang tanan sa crime rate sa probinsya ho, asang Negros Occidental, nagsaka sining tuig 2022 mga kaaksyon, ha? Kagduha ka mga persona dakop sa pagpangawat ho sa syudad sang Talisay mga kaaksyon. Ay perti no, Disyembre property pang pagpangawat galing kay ti kung mga pigado ka kag kunway ka na balaan nga trabaho ti mangawat kagid no. Amo nang pinaka mabudlay sa tanan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Yari ang countdown sa balita ni Aksyon na Jan Diaz sa Nokpo. Aksyon na Jan. Aksyon na Rex, nagsaka ang crime rate 3 months sa probinsya sa Negros Occidental para sa year 2022. Kay Kulbasiya naton ang datos nga presentar ni Negros Occidental Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Leo Pamitan kadako gid mga most likely ara sa 15% Aksyon Rex ang crime rate nga record diri mismo sa may Negros. Tama rin ni Police Lieutenant Jody sa katalogo sa datos from January 1 to December 15, 2021, ang total crime incident yara gid lamang sa 3,570. Mas mataas sa 2022 sa 15.74% kay ang total recorded crime incident ara Aksyon Rex sa 4,132. Kung namo nga numero, mga most likely mga 562 gid ang ginsaka sa Aksyon Rex. Ang breakdown sa total crime incident kalamanan gid nga ginsaka sa diri ang sa area naman sang public safety indicator. Kung sa diin sa 2021 ara gid lamang sa 984 ang recorded crime, male 227 sa 2022. Kung peace and order like mga crime ginamo kagiban pa ara sa 2,586 ang last 2021, 2,905 naman sa 2022 action. Kung naginalantaw ganyan nato ng distribution sa peace and order indicator, kalabanan ginaksyon Rex sa 8 focus crimes, nagsaka sa 15.26%. Pero ang bagay ng katalogo, ang special complex crime niya, wala man bala nagsaka.
galing lang kay dako gid Action Rex ang epekto sa mga aksidente nga nagluntad sa probinsya kay kun basya naton ang total crime incidents sa may physical injury ara gid sa 19% to 36% Action Rex ang ginsaka sa Nidri. Ilabi na sang last quarter sa 2022 kung madumduman mo perting pagdinaguso sa mga balita bilang may mga aksidente nga nagluntad binalusay norte kag southern portion sang Negros Occidental amo nang baliyang portigi kadamo sang mga kaso Action Rex. In terms naman sa mga murder case amo to ang balya nakaligad nga do hindi pa madeklarar o makabig-abing area of concern ang isa ka lugar kung mga krimen na nagaluntad kay do wala gid sang significant difference ang total crimes sa 2021 kag 2022 kay this year 2022 do isa gid lamang ka kasong kinsaka kon murder case ang paghambalan kay from 144 last year this year 145 ang recorded na murder cases Action Rex and sunod diri sa iya majority man sa mga kaso ang nasulbar sa probinsya sa Negros Occidental kon homicide case naman which is another level sa napagnaton nga murder case mga ara lamang sa 40 so pito gid lamang ka kasong kinsaka sa from 33 last 2021. Sa physical injury, nagnubo sa gani isang 5 ka mga kaso, 70 last year, this 2022, 65 cases yun lamang. Isa man doon nila Action Rex nga number nga siguro epektibo ang ila kampanya, ilabi na sa Women and Children Protection Desk, kay kung kaso nga rape ang pagambalan, nagnubo ini isang 36% sila nga 2022. Mula nga balingay katalogo, ang pinaka-worst case diri isa sa mga na-record ang susunod sang Cadiz, tinalikdan nga sinimana kung binulan kung sari ini sa kabinor de edad ang ginimuslan sang isa ka soltero Action Rex, no? Tambala diri from 193 cases last year, this year aragi lamang sa 157 case or 36%, no? Or alas 18% ang ginubo sini. Ang isa lang karon ka balantayan kagambal din katalogo nga challenge para sa kapulisan ang kaso nga robbery kay isang sugod nga gin-mobilize o gin-at-ease ginpalugan ang protocol sa COVID-19 diri sa may pungsod Pilipinas nagsaka man ang kaso sang kinawatay robbery o contempt na makon mo kon robbery case ang pagambalan 97% gid ang ginsaka sini nga 2022 from 46 cases lamang last year this year 2022 ara na sa 91% Action Rex o kon 97.38% nga increase. Contempt man bo mga 72% gid ang ginsaka sini kay from 100 cases last year naglambot ini karon sa 172 cases this year. Ang problema pa din nila kay ban nga mga kaso sa mga kinawatay Action Rex wala mga nadakpan bla may mga na-identified na personalities or persons of interest subong man mga suspect galing kay Tiban wala gid nagkaladakpan Action Rex pero nagabal sa katalogo nga kung mangintayo yon ang kampanya sang kapulisan mangin madinalagon man sila kag hindi mabudlay ang ila diri nga kampanya Action Rex. Yari si Police Lieutenant Jody Sus Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. Start the total crime incident for 1 year. Balik na natin nga breakdown natin sa total crime incident natin sa nga tuig. It is natin nga versus January natin to December 17. Ang aton so nga nakita natin sa aton nga data, actually sa aton nga napingog natin this total crime incident natin recorded. We have a slight increase in natawag na 15.74% natin. Ang total na natin sa natawag na public natawag na prison order incident kaya na public safety incident. Magambalik ito sa aton yung public natawag na prison order incident among sa mga cases nga it-focus crime natin. However, sa aton nga public safety indicator among sa aton yung traffic incident natin or regressive improvement resulting to homicide, damage of property and physical injuries. Ang na-notice natin, sir, nga may nakita, sir, nga increase of public safety indicators nga amo na sa naghila sa aton nga nagtaas sa aton nga crime incident total volume crime incident recorded sa tuig 2022. Anong factors? Mostly sa aton nga public safety indicator naton, sir, ang factors ni sir ang madamo ito sa traffic accident all over sa Negros Occidental. Actually, ang na-record na natin sa may nakataas na sila ang sa city, ang Bato City, and for the municipality, ang Puliatuli. Ang isa na pleaser nga ang
Valladolid and Bacolod. Ang Valladolid kag ang Baco, ang muna sa gina-consider natin nga the most busiest street from Bacolod to Bangkalan. Understandably, though nga mo niya ang major nga arangyas nga nato pag going to the southmost portion sa Negros Occidental. So, ang number sa mga salakyan, sir, na involved sa traffic accident. Note natin dito, sir, amo ang Ang Surexia Police Lieutenant Jody Suscatalogo ang spokesperson sa NOCPO may angot diri no sa latest crime rate. Ang Region 6 wala pa so far makapagwa pero according diri sa report nga tulad nga nabaton from Western Visayas, most likely nga crime rate naganubo gid man exact na gid lamang sa mga kaso nga 8 focus crimes action rex kati ang baldigan ni Suscatalogo ang sugod nga do medyo ginalugalugan naton ang COVID-19 restriction diri man action rex nga nagsaka ang numero sang sining nga mga kaso. Speaking of kaso kag 8 focus crime diri sa may syudad Santa Talisayo may ara naman action rex ang kaso sang kinawatay nga nagluntad alas 8:30 ang takna kagabi dira sa area ng Purok Size Barangay Zone 14A sa syudad mismo sang Talisay. Kung sa din action rex nga nagpadangap sang reklamo ining tagya sa pulian nga si Valentin Junior, 28 years old, nga suno sa iya, samtang nagaprepara sila sa panyapon sa balay sang iyang utod nga si Marlon Lambot, nakabati sa action direct sa Gibagakalas, wala sa kadwa nga panalagan sa pulian ini. Kung sang iya action direct sa Ginsekian, nakibot na lamang siya, nga nakita niya mga suspect, badang nga nagapanaog sa agdan, bitbit na sang babae nga suspetsado, nga ginkilala kay Hasli Balsina, 24 years old, iring iya action direct nga isa kasling bag nga nagaduag sang itom nga may unod din action rex mga importante nga mga dokumento tapos ini nakita niya man nga to verify sulod sang kwarto is ang iya nga cellphone lang nga itom no nga Samsung ini action rex nga nagabalor mga 9,000 pesos wala na dito. And then ang may mga kwarta man action rex nga ara sa coin purse nagkaradula man. Ang mga suspect naman nga matapos ng ito nagpawala lang man sila nagpalagyon sila matapos ng krimen pero sa gikandak naman ang hot pursuit operation kinakaresponde gila ng mga kapulisan nadakpan nila nga suspectado po ang lalaki nga si Xavier Arnaiz 25 years old. Ining suspect nga si Arnaiz kag si Balsina para yun silang residente actually sa barangay Zone 14A sa may Talisay man. Dito tina-recover sila posisyon kag controlling bag mga dokumento kag ining cellphone nga ginapanagiyan ni Lambot Junior Action Rex no. Di sila ini karon ang gindala sa custodial facility sa Talisay City PNP kag natala na pasakaan sang kaso. Balik tagikan sa NOCPO ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. This portion is brought to you by Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya Corman Boy Duran sa ilan ni Mandorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man
sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayan ang inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Action Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras, no baklas dashboard. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay?
kasubo, ukon kasakit. Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe. Bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:53 ang aton oras, mga kaaksyon. Aksyon na irek magbanwang balita mo karon lang dugay-dugay, no? Update ini sa pagpatay kay Nunico GM Attorney Dan Pondevilla. Karon dugay-dugay ko auntang balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Oy ginpatag sang Department of Trade and Industry kon DTI nga wala nila gin-regulate ang Noche Buena items, no? Pang Noche Buena bla. Tungod mga basic ang mga ini o kon mga nagapanguna nga blaklon sining bulan sang Disyembre, sining Christmas time, no? Apang padayon nila nga ginamonitor ang mga produkto, mga kaaksyon. Ginpasiguro ni Trade Undersecretary Roth Castillo nga ginapahibalo ang ahensya nga kung naga-overprice ang mga retailer sa mga Noche Buena items, ginpatag ni Castillo nga wala ginregulate sang gobyerno ang Noche Buena price guide. Bangod ini seasonal ang mga produkto nga ini. Bangod nga mga nagapanguna ini nga kinanglanon mo. Kag ang presyo, manufacturers na ang naga-desisyon, mga kaaksyon. Dugang pa ni Castillo nga naga-monitor sila kung may pagsakagid man sa presyo kung ikumpara sa mga bago nga presyo karon, kag dira sila naga-alerto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Champion Superpower with X-Stain Technology. T3 Bio! Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw
maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo may ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko po buot gid ka mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanlanon na hatag mong gid. Gipangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, pinala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwede ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo. Kaya mga inosente, gidya ya, sir, kaayo ya. Pamangkuton mo, ano natabo, nga nagapiang-piang ka. Kaya nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang lusyonan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na agali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinagi sa inyo. Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la una impunto ang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga update angot sa pagpatay kay Nonico GM Attorney Dan Pondevilla. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Aksyon Rex, sige gyapon ang investigasyon sa police station number 2. In fact, duha ka mga investigador karon Aksyon Rex ang nagabulos-bulos investiga sining kaso sa supervision ka kontrol ni Police Lieutenant Junito Pastrana ang hepe sang station number 1 Aksyon Rex. Ang pinaka-latest din nga nakuha naton as of broadcast time, duha ka mga persona, Action Rex. Duha? O, duha ka persona, ang ipaydalom sa ginatawag nga parapen test, Action Rex. Amo ini ang private secretary sang napatay nga si Attorney Danny Pontevilla, nga amo ini si Jovel Aguilar, Action Rex. Jovel Aguilar, amo ning babaye? Amo ning babaye? Yes, Action Hindi Rex. ni siya sa Nonico, ya? Hindi ni siya sa Nonico, to private secretary, ni sabla kung hindi ko magsala mong. Pero amo ni siyang isa sa duha, nga ginpaydalom sa parapen test. Oo, Action Rex, ginala ni siya dito, Negros Occidental.
Provincial Police Office. Ang isa Action Rex, nalipat lang yun si Lieutenant Pastrana sa Pagito. Pero isa kalalaki, Acerten Dexter Action Rex. Acerten Dexter, nalipat na si Pastrana magkuha sa apelido sini. Dexter? Oh, Dexter. Amo na sa Action Rex ang presidente sa Union sa Noneco. Siles? Hindi si Les Action Rex. Gali? Oo, ang ginmono mo to sako niya, lahi man to gali. Dexter man? Nalipat ko sa apelido Presidente sang Union sa Noneco. Oh, according sa kay Police Lieutenant Pastrana. Daw isa ni sa sagipay dalom sa Parapentest Action Rex. Nga upod ni sila? Sa kuno kato nakaresponder sa sang gintawgan siya sang matabo ang pagkatiro sa kay Attorney Danny Pondibilia. Oo, ara siya Action Rex, no? So far, ang according sa kay Lieutenant Pastrana, hulaton nila Action Rex ang resulta sini. Duha karon ka mga gulo ang ginausoy sa station number 1 and number 2. Number 1, ang motibo posible job related. Sa pagka-general manager siguro ni Attorney Danny Pontibilia, Action Rex. Ikaduha, love triangle. Amo ni ang duha ka mga so far love triangle. Wala lang detalye sa ato ni Lieutenant Pastrana kaya hindi mo siya gusto mahamper ang ila sining investigasyon. Una yan naginbuyan di sa programo sa BBB. Job related kag love triangle. Ang ginauso nila nga anggulo diri Action Rex. Duha ka anggulo lang ni. Duha ka anggulo. Sa love triangle waya gin sipat-sipat sa aton basta mo na ang ginatanaw nila. Posible pagwa na ni kung may final report na sila kag may mga ebidensya na sila nga mag-added Action Rex. Diri sa talapang doon kay ining babae ni nga si Jubil ining isa pa sa talapang doon diri Action Rex ay kagabi ko no o kina sa kagahon may mga permanente ito nga mga tao nga nag-abot sa crime scene. Oh? Sino to galingalan sang babae ito? Jovel Aguilar. Oo, ang isa to Acerten Dexter. Siling ni Lieutenant Pastrana daw presidente ka Union ka Noneco. Utong duwang naging Parapentest. May kaya na sa kagahon, nag-abot ko no Action Rex ni Lieutenant Pastrana nga mga permanente kag do kilala man nga mga pamilya nga as if ginabasa ni Lieutenant Pastrana nga do gusto may mga information sila kaginbuyan pero sa theory ni Pastrana as if na daw i-mislead nila ang investigasyon sang pulis. Ito nga mga tao nga nagalabot pala nagata ko ng information pero ginabasa ni Pastrana nga daw as if daw ang information luyag nila nga i-mislead ang investigasyon sa pulis naton. Padali kang ginangamo nila ang dashcam sa salakyan ni Attorney Pondibilia. Kag ang mga CCTV dira sa palibot Action Rex. Amo ni subong ang ginatipo nila kag kapangita sa subong sa IT expert na maglantaw sa mga CCTV kag posible base ang dashcam may nakuha man nga record nga posible makadugang bulig sa ila sini nga investigasyon Action Rex. Now, according pa kay Pastrana, nga ang ining babae, Action Rex, nga si Jubil Aguilar, 3 ka oras ka nakabalik siya after sa insidente, Action Rex. Pagkatapos sa insidente, nangagindulaan ining babae, nga si Jubil Aguilar. Kag 3 ka oras pa, kag nakabalik si Action Rex sa crime scene. Kag dito, nabalaan sa pulis naton, nga upod siya gali sang matabo ang insidente nga paglutang kay Attorney Pondibilia. Pero ang rason sa babae nga kundi ang nakabalik sa Amuto Kalawig kay kuno nahadlok siya ang natabo ang insidente Action Rex. Ari ang porso sa palayag ni Lieutenant Pastrana sa interview sa Action Radio. Nagulaan ang babae niya nga upod. According kaya, nandokan siya. Nagpanabo sa oras sa upod niya to.
Maupod naman sa office mate niya na naka-check-in sa hotel. Okay. So nangyan dulaan ang babae, ang lalaki sir yan na araya gyapon kapabilin. Ang biktima ng court, nakilay niya sa tangan sa lambot na nagilang upon kaya tungod nga few meters na lang ang distansya sa individual, iba na itong manong paulit naman sa motor na project ka. So 3 hours, mga almost sir, 3 hours nga nadula ining babae sir sa crime scene? Yes sir, yes sir. Ang kapil na sa pero ang ordin sa niya, during sa itong interview sa niya, nagbanta because nga nakakumba. Isa kipa na pintes nyo, ara na sa crime scene o kung ano man, basta Ang maniging subject naman, kaya ang isa niyang nagsubat sa iya, subject naman sa pagparasitnet, ay amo niyang nagsubat sa iya, kag amo man nag-reappear man after few hours. Pero wala na sila matabuan diya sa insidente na tabo? Ang lalaki? Oo. Why sa sir? According sa babae, wala kuno ang lalaki, kikitaw ganyan malangiting lalaki pagkatapos. Okay, okay. Ang Rex po sa palayagan ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sang station number 2, may mga gamay nga inconsistent sa palayag ni Jubel Aguilar according sa kay Lieutenant Pastrana, Action Rex. Pero anyway, ginataod-taod din na kay confident siya si Pastrana nga masulbar yun yung kaso, Action Rex mo, para makakuha na sila kapag-tipol sa ebidensya nga magtudlo sa sila ni Pastrana niya Action Rex, mabulubod lagi man ang identification ng suspect mo. Yeah, pero sa dalayo na mo ng investigasyon, may madiskubrihan kami ni sa likod sinitaran na. Amo na yung palayag sa hepe sa station number 2, Action Rex. So, punta kung ano outcome sa resulta sa parapin test. Do may special investigators group lang gintukod si Colonel Marter mo, parte sini? Why pa Action Rex, nakistaranay kami bago lagi ni Colonel Marter. Why pa kay Silingya, kung may kabudlayan ang station number 2 sa Pagusisa, then dara na siya magatukod sa ang ginatawag nga task force sa kakamatayon ni Atty. Pondevilla. Pero as of now, kay katanaw man si kaginasunod man ni Colonel Martir ang kaso, sa Action Eric, confident ko nga masulbar na ni Lieutenant Pastrana niya. Kung hindi, that's the time nga makapatinto ko isang task force, another separate investigation, Action Rex. Sa munang latest development, hulaton ang resulta sa parapin test sa sininduha ka mga persona. Report kay ka sa BCPO, Action Eric, magpalawag ka report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Hulaton tang update siniya kung anong dalagan sang investigation kay gapaninguha ang Police Station 2 angot sining kamatayon or paglutang kay GM sang Negros o North Negros Electric Cooperative GM Attorney Dan Pontevilla. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako magulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa ato sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 15 ang aton oras may tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C kinahanglan tala mag-mighty C kita no alkaline base nga vitamin C ini dapat permi nga mangin mabaskog ang ato sining Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib sang Cadiz City, 16 ka mga detainee halin sa Cadiz City PNP Custodial Facility ginpaydalom sa quarantine agod nga i-transfer na sa BGMP. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex Mayara 16 tanan ka mga detainee nga nagalin sa bahin sang PNP Custodial Facility Syudad sang Cadiz ang pull out hapon sa hapon matapos nga sila ipaidalom sa quarantine dira sa may syudad sa Bacolod sa Barangay Dumanan
Antes pa man sila nga dalon sa Bureau of Jail Management and Penology nga napamtang sa may reclamation area Barangay Tinampaan, Ciudad San Cadiz. Ini ang mga 16 tanan ka mga detainee ang Musanday Bertito de los Santos, Romy Lagdamat, Mark Bisa, Alejandro Caballero, Ronilo Nain, Rinaldo Escalera, Dave Hunuta, Julius Alvarez, Darrell Goricho, Safe Vilaswain, Cesar de la Torre, Joselito Bisihos, Giri Sudaripa, Mel Justin Baiting, Kevin Hiltendes, kag Jubit Claro. Pero sa payag sa ato si Bureau of Jail Management and Penology, pinagi man siya kay Jail Senior Inspector Darius Gamo, ang deputy sang Bureau of Jail Management and Penology sunod sa Cadiz. Sa gyapon ginapatuman nila ang protocol antes pa man nga dalon sa sulod sang BJP ang i-commit nga mga detainee halin sa custodial facility sa police station. Base sa ila sini nga pagpahayag nga ang ini nga mga kaso na sari-sari ni kakalabanan halos mga drugs ang kaso. May rin nga 2 ka murder kag 3 man ang may kaso nga rape. Magluwas sila inataran mga drugs na kag Nobel recommended tanan nga mga kaso ining 16 nga gindala diri sa bahin sa Barangay Dumanan, Ciudad sa Bacolod para sa quarantine. Ang pahayag naman sa jail guard sa Cadiz City PNP nga pagi sini naghalog-halog na tungod bayara 21 na lang ka mga detainee agyara sa sulod sa presuhan. Report gikan sa Ciudad sa Cadiz para sa aton mga ka-aksyon nga mahilig magkape. Ang aton na parugyan sa inyo sigapon ang Life Extension Coffee Mix. Kini lamang ang kape na may ara ya vitamin D3 sa Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib. Isunod tagilayon ang balita ni Akson Nelson Patinio. No? Sa area sang Tubuso, NPA ginako na kunong pagsunugo sa 2 ka mga truck sang negosyante sa Banwa sang Tubuso. Yari ang kaundan sang balita ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex karon nga adlaw nagpagwa sang press release makatapos ang Roslyn Pelli Command Northern Negros Guerrilla sa ginako sini ang pagsunog sa 2 ka mga SKW truck ni Tumi Temtem Balesteros ang negosyante sa may Banwa sang Tubuso nga damlag pa aksyon Rex ginsunog sa katubhan sang 8 tanan ka maginakilala nagpakilala nga katapos ang Communist Terrorist Group. Sa karon nagpakilala na gid sila pinagi sila sining press release nga ni sila ang responsable sang pagsunog sang 2 ka mga truck ni Balesteros. Kagabasi pa sila sining ginpagwa may mga utang na sobra sa sinmil kagapila ka mga tax nga wala na hatag ni Balesteros. Sila binagid ang pila ka mga problema sa mga hasindero sa nagaobra sa iya sining kampo Action Rex. Kaga suno pa sa press release sa makatapos ang New People's Army madamo sang mga utang ining si Balesteros sa iya sining mga tawo. Sa karon wala pa naton makuhaan sang bahin si Police Major John Ria Batadlan ang hipi sa maya
banwa sang Tuboso angot sa ginpagwa nga press release sa mga katapos sang New People's Army. Damlag pa man action rex nga ginako sang militar ni Lieutenant Colonel Gigi Avines, ang batalyon commander sa 7th IB nga kilala o kung daw hindi mga katapos ang CTG ang responsable. Sa karon action rex nagwa nga ginako sang New People's Army nga sila ang responsable sa pagsunog sa duha ka truck ni Ballesteros dira sa may Banwasang Tuboso. Kuha naton sang pila ka mga update ang hipi sa Banwasang Tuboso action rex sa masunod nga mga inadlaw angot sa pagako sa mga katapos sa New People's Army sa pagsunog sa SKW truck ni Ballesteros sa Banwasang Tuboso. Muna action rex ang pila ka mga balita na tipo naton gikan dira sa may Banwasang Tuboso. Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Nelson Patiño, Life Extension Vitamin. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary lang na. For, bugtaw. I-record ang kinanglanong kapasitikar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio. Ang report ni Action na VJ posible daw kalang-alang gintanoy pakarunan ko na lang ini sa hapon. No? Action VJ, thank you gida. Evergreen Herbal Capsule. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Mahatag tanay commercial, daligid lang mga kaksyon na standby. Manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Ang International Committee of the Red Cross o ICRC nagabulig sa mga apektado sa gyera base sa ilang pangkinahanglan bisan anuman ang ilang reliyon o kon panindugan kag kaangtanan sa politika. Kaupod namon sa Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi,
isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Sa tiyempo, diri sa ato sining pagpangalagad, standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dinig lamang madugay, temporaryo ninyo na mangin kaupod si Aksyon ng Defensor. No? Sa kinanda na ko ang inyo sinig ka-aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita.